Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, minor de edad patay matapos gilutang sa Barangay Vista Alegre kagabi. 50 ka-empleyado sa Tanduay Logistic Packaging Corporation na nawagan ibalik na sila sa trabaho. Sa balita nasyonal, COMELEC ginbasura ang petisyon nga balabagan ang pagbulos ni Anay Commissioner Guanzon bilang first nominee sa P3PWD. Senadora Grace Po dismayado sa tuman kadugay nga pag-imprinta kag distribusyon sa national ID. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa ner. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga Good morning mga ka-aksyon and good morning Action Doors and welcome back. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nag-upod sa aton subong via Facebook, YouTube, website. Good morning and thank you for welcoming me back. Welcoming me back. Muna. After 2 days of being absent. Yes, at it's least just one day I am absent because the other yesterday day, it was my rest day, so it's not considered absent, you know. Perfect. Sige. Okay. Okay. But, sige. Sa mga nagapangapedra, good morning. O, sa nag-monitor sa Facebook bala, like, follow, and share kita mga ka-aksyon, ha? Sa atong sining Facebook Live. Okay? Yes, dali lang. Tamang Tamang ko gali, abi ko ano, wala pa. nang share tayo isang live tamang action. Dali lang gid mga ka-action ha. Dali lang kita kay mang-share kita para nga makapang-greet kita. Sakay, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, always present gid sa ato sining program. Kay Dr. Matt Mayo. Kay Melili Oligo, Lisa Joy Ilon Amoroso, Dennis Richard Tiboroma, ay nga drafting sa mga sungkwan sang NBA. Ay, si Kai Soto, gali Si no. Kai Soto, bro. So, good luck Nagpa-draft sa siguro. Good luck lang. Basi may, Basi pa lang. if ever, the very first Filipino nga makahampang sa NBA. No? Why pa sang Pinoy nga nakahampang sa NBA, no? Gani man kay... O basi wala lang kabalo? Wala, pag-iduro. Wala, kay... pagid. Sa una, may mga offer na sa una nga mga tag 10 days lang ang mga kuha, na ba tag 10 days. Sabi sa NBA, may mga offers lang yung mga 10 days lang. Si Johnny. Verdeliza Castillo, mahilom action boy. Good morning sa iya hadra sa may DSB. Yes, Basta so, wala nakita. ara sa Gyapon. Ara siya sa may babaw siya ni nila ni Miss Liza Joy Amoroso. Sa Sige, DSB? Hindi, ara siya sa may babaw lang kagaginaw lang sila nabasa. Wala siya nabasa. Sabi ko sa babaw may ilang istaran. Kasi hindi bugulo ko si Liza Joy at totoo sa kwan sa di ganina sa DSB hindi kaya. Hindi. Kay Bamala sa Malaka Gamala, thanks God it's Friday. And yes, subong adlaw, kapistahan ni Senior San Juan de Bautista. Kapistahan subong ni San Juan de Bautista, madamo sang nagasaulog sa kapistahan sini, no? Ang Barangay Punta Taytay, happy fiesta dira sa inyo.
Dira sa may Siyudad Sambago, ang patron saint sang Siyudad Sambago is Saint John the Baptist mo. Yes. No? So sa mga basyahan ay karon mang basya yung tubig mo na tinlo ha. Yes, oo. Kasi lo masya sa sang dinamuan bala sang Dinamuan man. ang pinggan bala nga ano bala? Ay, nugasan. Oo ha? na. Iba na sa lamawan, di na ka mo manghalit, no? Ang kuhan lang ng clean fan ang tawag naton. Yes. May ato na to gani sa San Juan bla sa Manila. Bla kundi tingala ganila San Juan, so that's why ilang pista kundi San Juan. Oh. May tawag sila nga Wata Wata Festival. Ay, wata-wata. Ang Water. Wata Wata Festival. Dogin slang bla nga water bla. Wata Wata Festival. So subong after 2 years of the pandemic, subong naman nagbalik ang Wata Wata Festival. Yes. Gusto ko ma-experience sa San Juan kung ano na ng Wata Wata Festival. Next year lakat ka to kati sumo lang alang na eh. Alam na kay bagulo ko balo nga madayon galing Wata Wata Festival. Jenny, morning man kay Pinky Teruel kag kay Raul Hipelga from Talisay. Standby na sa mga balita lokal. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa takna ang alas 6 sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa na naman ka menor de edad matapos gintiro sa wala pa nakilalaan ng mga suspetsado. Mga alas 10:35 ang takna kagabi, Hunyo 23 sa Block 51, Lot 2, Zone 3 sa Abada Sky sa Barangay Vista Alegre, Ciudad San Bacolod. Ginkilala ang biktima kay Joel Bayotas, 14 anyos, residente sa Abada Sky Zone 3 sa Barangay Vista Alegre. Suno sa inisyal nga investigasyon sa Police Station 7, papauli na ang biktima sa ginpalapitan ni isang wala nakilalaan nga mga persona nga nagasuksok sang bonnet kag gintiro sang makapila ka beses. Nagapalagyo naman ang mga suspetsado kasi karon nagapatigayon na ang kapulisan sang hot pursuit operation. Nagpangabay si DSSD Head Pasita Tero sa mga barangay nga i-monitor sa tion sang kagabihon sa ilang lugar ang mga pamatanon kag rescue kon kinahanglanon. Ini kasunod sa insidente nga pagtiro patay sa isa ka rugby boy sa isa man ka menor de edad sa Dalan Araneta sang Miyerkules ang gabi. Nagwa sa investigasyon nga bangod sa rugby ang ginawayan sa nga biktima kag suspect nga nagresulta sa pagpaniro. Nagpahanumdum si Tero sa mga establishmento labi na sa mga hardware nga may ordinansa ang syudad nga ginadilian sila sa pagbaliga sang rugby sa mga menor de edad bukod pwede sila mapapanaugan sang penalidad. Aminado si Tero nga liwat nga nagbalik ang mga rugby boy bangod naghalog naman ang mga COVID-19 restrictions. Ginpangabay ni Tero ang barangay nga magpain sang holding room para dire ibutang ma-rescue nga pamatanon kag mapatawag ang ilang ginikanan kag makahimo sa nagakaigo nga intervention. Naton lang gid nga kinapanawagan sa mga kabarangayan naton na i-activate naton ang aton BCPC, ang aton nga responsibilidad sa paglibot sa aton barangay para mamonitor naton ang aton mga kabataan sa aton jurisdiction. Si DSSD Head Pasita Tero. Sa ibang panaton nga balita lokal, nagapanawagan naman ang masobra 50 ka mga empleyado nga nagatrabaho sa Tanduay Battle Sorters Warehouse sa Zone 15, Ciudad San Talisay, sa pamunuan sang Talisay Logistic Packaging Corporation nga ibalik na sila sa obra. Suno kay Regina Molenio, presidente sang Tanso Super Union of Employees, ginpahalin sa trabaho ang 56 ka mga empleyado matapos ginsuspender sa tuntialikdan nga Mayo 13 tungtong Hunyo 13. Ginpahagman ni Molenio nga nag-agi sa legal nga proseso ang paghimo sang actual strike bangod resulta ini sang kung wala man sang resulta ang paghinunanon sang ilas ning hanay kag sang management.
Ginakabig man ni Molenyo nga union busting kag unfair labor practice ang hinimo sa ila sang pamunuan sang TLPC. Panawagan sa mga grupo sa management, ibalik na sila sa regular nga trabaho. Kakasunang 4 ka adlaw nga duty kag sabay ibalik sa 6 ka adlaw nga duty sa kada semana. Nagaplano si Attorney Luke Espirito, National President sa Buklurang Manggagawang Pilipino kon BMP nga magapagigsapol sa pamunuan sa Talisay Logistic Packaging Corporation kag National Conciliation and Mediation Board agud istoryahan ang posibleng solusyon sa problema sa mga empleyado nga nagpatigayon sa strike sa tubang sang Tanduay Bottle Sorter sa Barangay Zone 15, Syudad sang Talisay. Suro kay Espirito, 56 ka empleyado ang biktima sang mass termination matapos nagporma sang union nga magaserbi kun tani proteksyon sa ila. Nagpasalig man si Espiritu nga masolbar ang problema sa tunga sang ginkakas nga empleyado kag management sa handom nga liwat makabalik sa trabaho. Ang amo ni gani ang ilani nga legal nga right ya. Sa tutuod lang gid ya, sa tanduay ni ang may responsibility sila amo nang kinahanglan ay consider na direct employer. Kaya nag-union ni sila para at least maproteksyonan ang ila interest kablo ka ang right to form a union is a protected right under the Constitution. Kabahin sa pagpahayag ni BMP National President Attorney Luke Espirito. Nagpasalig naman si Governor Bong Lacson sang logistical support sa kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa NOCPO, nangin madelagon na pagsinapol ni NOCPO Director Colonel Leo Pamitan kay Governor Bong Lacson. Sa amo nga pagsinapol, ginpasiguro ni Lacson nga maghatag ang probinsya sa suporta sa makinahanglanon sang kapulisan, ilabi na kung ini ang may angot sa pagmentenar sang seguridad kag katawhayan. Ginpahayag man ni Donasco nga bukas si Lacson para sa kapulisan nga maghinyo sa ila nga mga kinahanglanon. Ginpasiguro naman sang pamunuan sang NOCPO sa probinsya nga magapabilin si aktibo kag alerto ang pulis kag magatingwa sa pagsulbar sang mga kaso. Top 1 sa June 2022 Architecture Licensure Examination ng isa kay Ilongga nga nagradua sa Iloilo Science and Technology University. Sa post sa Professional Regulation Commission kon PRC, nakakuha si Marian K. Ledesma of Yangas ang 82.40% rating. Rason nga nanguna ini sa 3,037 kay banpang nakapasarman sa eksaminasyon. Ang mga top performing schools naman amo ang University of the Philippines, Diliman, University of Santo Tomas, Mapua University Manila, Polytechnic University of the Philippines Maine, Santa Mesa kag Ateneo de Davao University. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Comelec ginbasura ang petisyon nga balabagan ang pagbulos ni Anay Commissioner Guanzon bilang first nominee sang P3PWD. Samtang Senadora Grace Poe dismayado sa tuman kadugay nga pag-imprinta kag distribusyon sang National ID. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa aton Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Sakay Athia. Morning. May ngalan ako na siya mo. May kakabalo yan ako. Anong ngalan mo siya? Si Ating. Ay, ate. May ayo na sa galit. Ay, ano siya? Hi. Ating. Morning, Ating. Dogiting ba? Kala. Sugot ka lang na, ate, ya. Matawag si Action Boy, Ating. Pero may kilala ko, actually, may boardmate ko sa una nga, iya ngalan si, si Ating. Si Ating. Pero iya to niya ngalan si Christy. Kung ako magtawag na siya, may tawag mo naligad. May tawag ko na siya kung magtawag, kablangan daw, kalayo siya. Ating! Ay, una. Ating! Para dugabagting. Dagabagting lang, no? Tawag niyo man? Sabad. Sugot na ko na sa Hindi tiya. ka, bala. Sugot na sa. Hindi ko na mag-agree ka. Basibla siya nagsugot. Siya karon kag basibla sa kaan niya ko sa bukid. Sa mursya. Kag sindihan ito mga kandila. Ayaw na? Oh, budlay na. Hindi mo na basta-basta siya tiya. Sino ko masindihan. Kada kandila. Butla. My boot. Good morning sa imo dira, na? Sa mursya man siya, no? Kay kumari ko Teresa Linaha Kayaw. Good morning. Rufino Era Gavino, watching from Barangay Handumanan. Sa kay Melvin Solidarios Apdo, dira sa may Barangay Malingen, good morning man sa imo. Ay ginatamyaw kalit ni Miss Jinky di Alagdon, morning sa imo Miss Jinx. Ginatamyaw niya lang sang happy birthday, iya sini nga cousin, nga si Joan Azneth Rifuela. Happy birthday! Yes, happy birthday. Kag sa iya baby, ano birthday to, Ad? Duwag-dungan. Birthday Kag sa today. baby ni Joan Asnet nga si Leor. Okay. Birthday karon nga adlaw. Happy birthday sa imo Joan Asnet Rifuela kag sa imo baby. Kag subo nga adlaw Action Boy, ginadumdum ay ka first year death anniversary ni the late President Pinoy. June 24 siya na. Yes, kinag-notify sa memories ang post tabala sa Action Radio before last year. So subo nga adlaw mang Action Boy ginadumdum. Okay. One year na ganyan. Dito kadasig lang, no? Gani kada sa sang panahon. Isa bla daw sa kadamo sa mga hitabo bla sa palibot tabla daw hindi mo na makuha nga daw kalawi kadasig isang chimpo, True. no? Lang tabla dugay-dugay kay ma-birthday naman to. Whatever pa gani. Whatever pa lang gani, bro. Whenever. Whenever. So, gamay na lang. Gamay na lang. Birthday na dugay na Aksyon Dorel. Ay, talak. Gusto Imo mo, man bala? gusto mo next month masak ma-countdown na kita sa birthday mo? Pwede. Yan naman mo. Tawa panindigan mo. Kay Ma'am Luing, Action Boy, araman siya, oh. Good morning, Ma'am Luing. May lang pagpamati. Kay Melchor Melos, dira, no? Morning, Kagkada mo, man. bala ganap subong adlaw, Action Boy. Kaya I think kayo na mga kagaon, 3 to 4 a.m. na tabo ang inatawag nga planetary alignment.
So, ang mga planeta, linya sila linya sila. Then, ang visible lang sa aton is 5 planets lang. Kitaon gidya, galing wala ko kaabot. Bugtaw ko, nanago na sila. Tagon talawon mo kung maglinya, nas nakakitaon sa aton, mga stars na sila. Oo, pero mga big sila. Makita mo na sila, Aksyon Boy, kung mas ma-appreciate mo sila. May app na sa phone nga, ano to kaning nalipat ko sa title? Similarium, do ka mo na. Nga do itapat mo siya bala sa babaw, makita mo dala galing niya sila. Okay. So mo na, ang kitaon lang di ang 5 planets. I think hindi kitaon ang Uranus kag Neptune. Kay kalayo na sa Uranus. Kay kalayo. So makita lang sila. Basta lang Jupiter lang tasta. Ng Saturn. Kundi mati Mercury, Venus, Earth, Mars. Mercury, ano nga Mercury, kung order. In order, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Misa ka na, miss. Kay siyam na sa una mo. Sa una, blas, ang inatulantay na. Tiwalo pala na. Pluto. Lang na. Pluto, yes, Pluto. So, layo na nakatama ang Pluto. Yan. Doon nakakadugin. Nagbalik ko gani kay kalayo. Tanda na sa nagigad, malakat ko na sa Pluto. Wala ko, nagpaday ka, perti ka. Kalayo! Nandito ko kalayo. Makita lang yan, kuno Aksyon Boy, ang Uranus, ganun Neptune, through binoculars or telescope. Special, So, hindi siya visible. So, ang visible to the naked eye, wala na ang... hasta lang Mars kay Jupiter. Yes. Jupiter lang hasta. Saturn. Lima lang siling mo. Hindi ba lima guro. Wala dalang Earth. Wala dalang Earth. Siyempre. Kaya alang makita na ako sa Earth kang Earth. Kita mo. So, 5 lang. So, tadlong. Basing Earth nagtiko. Why siya nagtiko? Kaya tadlong gani. Talak. Nagtadlong sila. Tanan mo tiko pag yung Earth. Basin na pag silip, bubula ang Earth, bala. Ito jutay. Talak. Actually, mga kagabi, Aksyon Boy, gamatamat na sila straight. Pero, hindi pa gitman, gamatamat na sila balaw. Pero nag-straight gid sila, in align gid sila. Kagina mga kagahon. 3 to 4 a.m. Okay. Oo. Si Dennis, gamang, kung ano gitang tupad sa Mercury, 7-Eleven. Siya kita dance. Iya kita. Amo na mga 7-Eleven guro ay charot. So mo na nami tani Aksyon Boy mo lang taon na ka syempre hindi mo na everyday ka katabo mo or after how many years pa na no. Basta aton lifetime guro basi. Kaysa last April Aksyon Boy may nag-align man nga mga planets pero pila lang to ko kabilog. April 2022 kag natabo na siya 1,000 years ago. So iniya tanan na niya planets. Tanan gini nga planets. Kag natabo na siya 18 years ago. Kay last 18 years may natabo man ko ng amo nimo. Kag nothing special man ko Aksyon Boy, ka natural occurrence lang man ko amo ni nga katabo. Basta galinya na sila ya. Basi gapilas laguro kami buffet so na. Or basi sa mga may ROTCs lab lang kaya na palinya sila. Novi Magapan, good morning man sa imo, Russell Gomez. Good morning. Kag siling ni Atia niya, okay na ko tani sa Atia lang ko Ating. Ating man? Ating. Hindi ating. Ating gidya. Ating. Kila isa ating. Asing may boat gali ni taga Antiki ni siya. Antiki. Amo na siya nakadtuan to guro ni Atia. Atia, yes. Daw tita yan ni guro ay. Sige. Makapanti, kita ma-share to bala. Yes. Ang sikat subong bala nga, lalagawan, nalipat ko, basta malapati, do ka mo na. Namin Sige ato ko, no. Standby na sa aton nga mga balita national. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinaka Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginbasura sang COMELEC ang petisyon sang Duterte Youth Party List para balabagan ang pagbulos ni Anay COMELEC Commissioner Juana Guanzon bilang first nominee sang P3PWD Party List. Sunod kay Acting COMELEC Spokesperson Jan Rex Laudianco, ginaprobahan sang COMELEC ang rekomendasyon sang ila Law Department nga basura ang Hunyo 17 nga verified opposition nga ginfile sang Duterte Youth. Ginpaatag ni Laudianco ang mga grounds kaangay sang Resolution 10717 nga naghatag sa mga pulis sa antes ang eleksyon kapag katapos ang piniliay. Ang desisyon sa consistent ni sa 2019 case ang Duterte Youth Commission and Bank ang pagtugot sang withdrawal substitutions kapag sumeter sang bagong listahan sang nominees pagkatapos ng eleksyon. Ginpahayag sini nga na-comply man sang P3PWD ang publication requirement. Sa nimuluan ang Duterte Youth Party List sa papangunan ni National Youth Commission Chair Ronald Cardema, kanya asawa nga si Representative Duciel Cardema ang nag-file sang kaso batok kay Guanzon sa Supreme Court para balabagan ang iya substitution. Dismayado si Senadora Grace Po sa tuman kadugay nga pag-imprinta kag distribution sang national ID. Suno pa sa Senadora hindi makatarungan ng 6 ka bulan kag masobra pa nga paghulat para sa national ID. Suno sa kaya po, tamak importante sa national ID para sa madasig nga pagpanghatag sa ayuda, fuel subsidy, benepisyo pang medikal, kaiban pa nga nagapanguna nga serbisyo nga kinahanglanon sa mga Pilipino. Kadungan siniyang panawagan sa pumuluyong Pilipino nga magkuha sa national ID. Nanawagan naman na siya sa Philippine Statistics Authority o PSA nga siguraduhon nga husto ang mga datos sa card. Samtang ginpili naman ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. si Anay Philippine Airlines President Jaime Bautista para pangunahan ng Department of Transportation. Ginkumpirmar ni incoming Executive Secretary Vic Rodriguez ang appointment ni Bautista sa kahapon Hunyo 23. Si Bautista ang isa sa ginasaligan nga lieutenant ni Lucio Tan kay nakaserbisyo sang 4 ka dekada sa nakalaylayan nga posisyon sa business group sa ni Lucio Tan kag 26 ka tuig diri ang serbisyo sa PAL kag sang ilang mga subsidiaries. Si Bautista ang isa ka certified public accountant kag may commerce degree sa Colegio de San Juan de Letran kag naggraduar nga magna cum laude sang 1977. Si Bautista ang mga matubang sa public transportation crisis sang pungsod.
Yara na lamang sa 20-30% sa kabugusan nga kadamuon sa mga bus sa probinsya nag-operate sa piyak sang paday nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sino kay Alex Yage, Executive Director sa Provincial Bus Operators of the Philippines, nagsaka sa 60% man nag-operate nga bus sa probinsya sang Abril 2022 sang ginhalugan ng COVID-19 restrictions. Pero sino kay Yage, sa nakaligad nga semana sang nagsaka ang presyo sang diesel humalin sa 60%, karon yara na lamang sa 20-30% nagabiyahe nga mga bus. Base sa datos, yara sa 26,000 ka mga provincial bus workers ang nadulaan sang trabaho sang ginsuspender ang mga operators o konsang mga operators ang ilang operasyon bukod sa mataas nga presyo sang gatong. Sa ginapaabot naman yung pagbalik sa mga eskwelahan sa mga estudyante, ginapangabay sang Department of Health ang mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang kabataan sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan hatagan proteksyon ang mga kabataan para magtaas ang ilang kumpiyansa kag magtaas ang proteksyon sa ila sa tiyon nga magbalik na sila sa eskwelahan. Suno kay Vergere, makapaayo sa paminsaron sa mga bata ang pagbalik sa eskwelahan tungod masobra na sila sa 2 ka tuig nga na lockdown. Naibaluan nga ginaplano ni incoming Secretary Sara Duterte nga kon mayara sang in-person classes sa pagbukas ng school year na 2022-2023 sa maabot nga bulan sang Agosto. Nakaluwas ang 31 ka tawo lakip ng 4 ka matripulante nga Pinoy nga sakay sa isa ka Korean vessel sa Momio matapos maglugdang sa tunga sang karagatan sa Pacific Ocean sa tunga sang Papua New Guinea kag Solomon Islands sang Hunyo 8. Suno sa Pinoy survivors sang barko Miyerkules sang nagpauli na sila halin sa pagpangisda sang ginbungguan sang Taiwanese vessel nga Viva Fafa. Sa video ni Mark Anthony Camense, isa sa nakaluwas, hindi mapahamtang ang mga crew sang Taiwanese vessel sa pagluwas sa mga yara sa katalagman kag wala makagwa nga sakay sa mga naglugdang nga barko. Kaupod nila sa insidente ang pila ka Indonesians, Koreans, Vietnamese nationals kag iban pa. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyong ipapatiyan aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Baligay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.